Manila. Ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries. Mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo pala tuntunan aksyon hotline na karon nga adlaw Sabado na kita Disyembre 11 tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta kamo mga suki namon nga matagpalamati sa kanginan nga nagatutok na karon nga aga mga nagamonitor via on air amo man sa online nga pagpangalagad sa aksyon hotline program diri sa mga pumuluyo sa Negros Occidental, amo man sa syudad sa Bacolod, dira sa Isla Sampanay. Kutob malabutan sa aton sininga signal, ang aton gid nga pag-abi-abi sa inyo kag pagparabot sa aton nga morning greeting. Aksyon Hotline. Kirote sa mga ka-aksyon tayo nga nagamonitor via online sa YouTube kag Facebook, kabin pagid sa mga overseas Filipinos, no? Ara man ang mga Ilonggo, no? Nga mga naga-istan na sa iban nga magkapungsuran pero naga-monitor karon nga aga. Good day ang aton sining nga pagpanamyaw anuman nga oras sa inyo ginahamtangan. Abi ko kaina kung tayo yun na ang pagsilak sang adlaw matapos aga pa diri sa Metro Bacolod. Nabatyagan naton ang pagpakita, no, ang kainit sang aga pa nga butlak sang adlaw pero sining alas 9 ho, or I mean alas 8 nagamat-amat naman dulom ang aton sining kahawaan. Aber kumusta diya sa inyo ginahamtangan dumatupa man ang ulan, no, nano sige man gyapon talitidra sa inyo sa palibot sang probinsya. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning sa kinaandan. Mayara nagid lamang sang 14 kadlaw ang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Mayara man sang 21 kadlaw nabilin para sa tuig 2021. Kadasig lang, no, sa may adlaw ti double digit pang nabilin pero kabalo ka nga daw ginahunos lang ni ang inadlaw antes iya magabot ang masunod nga tuig. Na? Kita mo naman do pamatyagan mo pag tapos ta program, dugay-dugay, udto naman. Sige lang, at least pangamuyo kita, pasalamat kita karon nga aga, nga sa aton pagbugtaw, no, mayo gyapon ang kondisyon sang aton lawas. Anong pinagkamadarag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? No, diri sa inyo para tuntunan aksyon hotline, ang sa national nami ning development update kung party COVID-19 kay naka-record sa ikatlong tinion diri sa pungsod Pilipinas nga may ara sang pinakamadubo nga daily tally kahapon actually ini na-record sa Pilipinas ang pinakamadubo sa ikatlo na nga tiempo kung kaso sang COVID-19 ang paghahambalan. Ang report diri sang National IATF, at least mga 48.5% gid sang mga hospital nationwide ang wala sang na-record nga bag-o nga mga pasyente nga gin-admit, gindala sa hospital sa sulod sang 5 na kaadlaw. Ikon lang tawon naton in the whole week nagapakita no, kay Lunes ang umpisa sa simana mo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes,
Biyernes, umpisa Lunes, why gid sa na-record, manubo gid katama ang recorded nga cases sang COVID-19 kag mga patient nga gindala sa hospital. Pasalamat kita kabay pa bisan para gihapon ang pamahog sang COVID-19 especially ang Omicron variant kabay pa iya nga magnubo pagin nga magnubo ang daily cases diri sa aton sa Negros kag Bacolod City. Aksyon Hotline. In fact, ang balita amo ni kahapon, no, may ara ang Bacolod 5 ka mga panibag-o na record as of yesterday. Ang Negros Occidental mayara man 8, no, ka mga na-record sang COVID-19 cases. Aksyon Hotline. At least naganubo siling ko gani kung magsigi-sigi ini ang vaccination activity, vaccination drive nga makita naton ang kooperasyon sa publiko, malabot ang herd immunity. Hopefully nga hindi na magtuga pa sang dugang nga problema kag hindi na kuntani magsulod diri sa aton kag magdugang pagid, no, sa cases ang Omicron variant. Aksyon Hotline. Kay kapon nga adlawng balita siling sa DOH at bala ang ginalocate nila nga mga travelers from South Africa, at least na-locate na, no, amat-amat sang Department of Health. Yung problema sini kay itong iban gali sila yan nagamit sang mga hindi husto nga mga information ang ilagin pasulod sa database among tong nabudlayan locate iban. May mga cellphone number man nga ginbilin, however, wala naman gasabat kung tawgan. Ay kabudlay man nga maakon mo yang nga kita yung mga pumunuyo nga ay magkita nag-obra travel o daw kita pa mahalitan kung kaisa sang mga kaso kay muan nila sini. Okay, amo na so far no sa nationality, of course, politika. Na hindi gin madula yang politika kung sa mga kalanaan pa, sa mga restaurant pa, kag sa mga nagabaligya sang mga pagkaon, may menu, kagid kadaga, iya politikan, hindi gid madula ho. National, tisigi libutay gyapon na sang pila ka mga kandidato, aspirant sa pagka-presidente kag vice-presidente. Kung sadto hindi pa atagon, kung sino ang mga local officials nga naga-support sini nga mga kandidato or sini nga mga aspirant, subong amat-amat na nga hilmonon, kag amat-amat na nga nagahimo sampalayag kag commitment ang mga local officials do bisan diri sa aton sa probinsya ho, masinag tana kung sino ang mga naga-support sa tagsa ka mga kandidato. Actually, normal inaiya in every election. Kay kung nagpapili, kakapin pagid national position ng papilian mo, waay kagani isang supporter sa local di. Ekspektaron mo, mangilamos ka sa skore, sang imo sininga buto pag-abot sa adlaw sang eleksyon. Amo na ang pinaka-latest subong, no? May pila ka mga opisyal sa Negros ding nagpalayag na nga ini sila ang mag-support sa BBM Sara Tandem, no? Ti mayara man pila ka mga opisyal din nga nagpagawa naman sa commitment nila, para sila kay Lenny, si Manny Pacquiao subong sino mag-contact yan naman, do ay pagid si Manny kabisita lately, no? Diri sa Bacolod kang Negros Occidental. Si Manny Pacquiao subong kundi siya magkadto, damo man itong nagahulat mo, damo man ang nagasugalaw sa iya, mayara nga iban nga truly supporter siya gid. Yan ang huwag na-expect nga pag-abot ni Manny, may idaho bla. Pero kalaban ng gikunuyado, so nagkakadto bla sa mga pagtililipon, nga nagkakadto si Manny Pacquiao, ang ilang na-expect kaya nga inang maglinya kag tagtagan ni Manny Pacquiao mo, ay grabe ya. Kasiling ang mga butante, siling ya, this is the time. Nga magkabaton kita, na sang kayuan from the presidential aspirant Senator Manny Pacquiao. Ma-update lang ko karon, ayoon ko si Aksyon Dorel basi matagan ako parte sa Miss Universe bala.
Lunes na yung ila pageant gid Aksyon Doors. Miss Universe, no may mga preliminaries na mo. Kabalo ka naman, basta mga beauty pageant, hindi kuya privacy na blabas, hindi karon husto ang pag-explikar ko. Pero i-check ko lang nagkaroon na kung ano na ang status ang representante o nag-represent sa pungsod Pilipinas sining isa ka beauty pageant, no? Ang beauty pageant sa bilog nga kalibutan nga ginabantayan kag ang Pilipinas nga pangbato sumong hindi man naglahog, matilaw man. Aksyon Hotline. Okay, so para muna sa nasyonal ang mga balita sumong nga aga. Arang sa lokal, maki-update kita karon dira sa Talisay City PNP, although nga no may nagwa na nga information nga atong natabo nga accidental firing ang natabo dito sa 71 years old nga napatay, no? Ay aksidente ana lukpan sang iya sining armas. Aksyon Hotline. Kay check ta na karon iya giman to armas kay daw ginakuti niya kuno sumigabong. Tiyan mo ito gintunaan sa nga kamatayon. I-check tabi karon na. Aksyon Hotline. Ano pagid? Ari ang mga mayo nga balita. Kahapon, gin-confirm na ini, in fact, amo ning report na kay Aksyon Fred kay ina sang aga. Amo man ning report na ton kahapon kay Aksyon Eric Magbanwa sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Kay ang good news, kundi nagligad nagapangita pa kita duta nga butangan sa Bacolod General Hospital nga gina-expect umpisa masunod nga tuig 2022 may pundo na niya mo nga igamiton para sa sining hospital nga't patindugon diri sa Bacolod City. Now, kundi gina-problema ta last time kundiin ang location nga butangan sini. Aksyon Hotline. Ang latest update kahapon siling ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga amo ang tinagapamuno dira sa konseho, ang presiding officer, ginaktuhan na ito sang council, no? Bali ang natabo in-out, no, ang process kundi ang dokumento ipasulod to nga nag-request si Mayor Bing sang nga hatagan sa authority sang konseho agon nga magsulod sa isa kapag permahanay sang deed of donation. Ti pagkatapos ginatagan sa authority, gilayon man nga napermahan ang mga dokumento ginbalik sa konseho, ginratipikahan na. So kung nagtawon ta ang lokasyon nga pamtangan sining Bacolod General Hospital ara dira sa barangay Vista Alegre. Aksyon Hotline. 4 gali ni siya ka hektarya. Now, ari pagid. Sa 4 ka hektarya, 2 diri ka hektarya ang naparte ni Sir, no? Ang gin-allocate para sa patindugan sang General Hospital o Bacolod General Hospital. May ang isa ka hektarya kag tunga, bali amo nang gamiton, isay luhon gali ning City Health Office, oh. Halin dira sa kilid sang West Negros, ang plano sang city mapatukod sang mas dako nga building dito sa bahin sang Barangay Vista Alegre. Dito ibutang ang City Health Office man. Aksyon Hotline. Ang nabilin dira nga land area dito sa Idolar nga duta sang pamilya Hinsuli, of course i-utilize ina para sa parking area kag dalan. Aksyon Hotline. Kung subong ginahulat na lang sinikon balasan ang groundbreaking ceremony nga patigayunon sa national government upod sa DOH kag talatapan ni Congressman Greg Gasataya. Aksyon Hotline. Ano pagid? Baw subong ho. Sige na ang sige na subong ang ratsada kung politikang panggabalan, sige na subong mapagtililipon. May mga imbitasyon na mga kandidato nagapahayag na gid sang bugos nga suporta ang ila mga lideres sa barangay nga kaalyado. Hati normal man lang na iya, no? Nga kinanglan ang mga lideres mo kapin pagid sa barangay dapat magpakita gid temprano pa sang kolor nila, no? Kabalo ka sa politika kung makakomit ka kuno amo na siya no? Dapat dra ka na lang. Kabalo ka sa politika, maimon nga ng politika dapat ya mag-to the line ka kung ano ang gusto
sang imo ginasuportahan nga kandidato. Hindi niya pwede nga mabal ka nga ti sige dason lang ko kinalang commitment team as early as now makuha mo na. Aksyon Hotline. Di magkapitan subong sa Bacolod City kundi ang isa sang mabaskog kag mabakod nga enkwentruhan ay isang primero ginalantaw Albi Benitez lang, former Congressman Albi Benitez kag Mayor Bing Lunadia. Ti may mga head count na kuno mo subong nga kakatabo. O ikaw ini kapitan ni ako ni ini kapitan dududa ko ni dito ni Spiak, no? Isipay sa mga punong barangay kang mga barangay officials amo na ang nagkakatabo subong tigaring sa butante at the end of the day yung butante niya ang importante mo. Aksyon Hotline. Di mayara na sa gani mga grupo subong grupo progreso nagtipon mano sa isa ka lugar. In fact hindi is makulod may katuan silang lugar kag atutos sila subong nagatilipon si Mayor Bing upod ang mga barangay kapitan pag-insindi ko doara maggunong congressional candidate kasi atay di. Aksyon Hotline. Sadya niya at normal na iya amo ginaang politika, no? Amo ginaang politika. Remember nagligad silang ni Mayor Bing ang grupo Progreso bukas sa suporta sa liwan nga kandidato matapos nga ginbugras, grabe nga term no. Gintapos na nila ang ila alyansa kay Congressman Greg Gasataya. Aksyon Hotline. Si Kong Greg nagligad nga adlaw ho. Although nga ting iya sininga kontra tatlok bilog dili nga ma-challenge siya. Ti uluwas sa magkapitan may pila pagid ka mga SK chairman, no? Mga SK chairperson sa mga barangay nga nagpalayag na nga ma-support kay Congressman Greg Gasataya. Aksyon Hotline. Ay perti politika. Take note nga pag-umpisa sang 2022 ang balantayan tagid ang pag-umpisa sang ila sining nga kampanya nanong mga matabo diri ina balantayan ta. Now take note amon ang pinaka-importante gid kag anong mga regulasyon nga ipapanaog sang Commission on Elections para iya sa mga kandidato bala i-allow na ni sila. Kung magpadayon ng record nga daw nubo ang cases, pwede na sila bala magkapang house to house. Kampanya during the campaign period, galing kiti subong palanggani kapang house to house na eh. Aksyon Hotline. Ang latest update niya kung COVID cases sa Negros and Bacolod, ang Negros may 8, ay na kahapon, may 5 naman ang Bacolod City. Aksyon Hotline. Ano pa? Ang Philippine Coast Guard, mayara na nasubong sang umayara sila sang ipatigayunon nong heightened alert o kung ginpataas nila no ang pagbantay sa mga puerto especially sa gina-expect ining holiday season nga tinamo gid ang influx o kung kadamuon sa mga travel ang mga individual. Now, i-check tabi, kumusta subong man, kag take note 11, nakita mo today. Now, sa Pizza 15 lang asta, ining alert level status sa Bacolod. After sang December 15, dinabantayan tala, no bala ang ipapanaog naman, ng alert level status, sang NIETF for Bacolod City, kapin pagid subong amat-amat na gidong nga nagadubo ang kaso. Actually, sa Region 6, may mga probinsya kag syudad na gani, nga zero mo ang COVID case nila. Aksyon Hotline. Expectedly, kung magsigi ini nga sitwasyon, posible damo pagid ang mag-decide, mag-travel, no? Kapin pa sining nga December, di ang Coast Guard nagapalayag ng gani, nga on heightened alert status sila, sining nga holiday season. Ti kumusta biyahe sang fast craft? Ang pag-insindi ko doon, nagdamo-damo nagid ang pasayro subong. Aksyon Hotline. Ano man ang himuon nila, may ara bala sang pagdugang sang unit nga nagabiyahe? O may ara bala increase sa plitihan? Siling ko daw ang increase sa plitihan siguro do mabudlay pa na subong ipatuman kay basi kun magreklamo ang mga pasayro. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero ibaloon nagkaroon nga agad joining us over the phone is the Wisam operator, Sir Frank Carbon. Sir Frank, good morning.
Art Maynaga. Yes, go ahead. Salamat gid. No, ang Coast Guard nagpagwa sila sa ila sining press release kahapon on heightened alert status sila sining holiday, especially sa nagailapit nga Paskwa kag pagsaulog man sa bagong tuig nga daw gina-expect mo na gid ang mga travelers no nga magasulod diri sa Bacolod, sa Iloilo nga ang mga travelers hindi malikawan mayara man nalin sa Manila mga nagadungka sa puerto. Now, ma-update ko sa imo sir ay kumusta subong in terms sang mga biyahero, nagtaas na gid man ang gina-allow sa government under alert level 2 status, why na nagasulubra ang pasahero nga naga-travel? Art, nakadto ko da, no? Kaya ito, di tayo sintuan. Yes sir, yes sir. About the general business regulation pa. Para wala ang tao, katagaan man siyang information, no? Na about economic sakay daw ang tanan subong sinanggal-iyag ng kamanglantaw din sa kadtong ekonomiya pa. Gani? Kung siya mag-do, kaya nagbalik trabaho pa. Now, ining nagliligad ng mga timana, nga ari kita sa alert level 2. Okay. Alert level 2. Oo. Daw, nag-sinyas na ang ginabuhat sa aton local government, no? Ang probinsya ang syudad tutok. That's why ara kita sa alert level 2. Okay. Sunod sa alert level 2 kita, ang una gid na nadula sa tao ang kahadlok na magwa. That's why subong magdadto ka sa mall kaya ang una kami kadtuan magwa ka is mall. Okay. Mga parelax-relax ka, palubog na, grocery kita, kaon-kaon kita, mall destination. Kung lang taon mong mall subong halos, especially kung waay trabaho, waay puno. Grabe tuod. Kada mga cashier nga bot na blas sa grocery store, halos ginagamit na tanon ato anay. Katulo, 3, 4 lang subong halos pulo ginaabri na in-short damo tao na nagwa sa mobra. Okay. Oo. So, very good. Ang kami naman, ang sa mga restaurants na naman, so anay, ang night business na, wala, good. No? Pagkala city na so, panirana na. Subong, ang restaurants,ista na alas 11. Ang curfew, alas 11. Ang isa da nga nagbulig, nga kung gabi, nakainom-inom, ginablas sa alas 10. So, damo, pamilya, dong table, no? Nga pamilya, pinaon, ang mga tatay, inom-inom, birda, no? Wine. So, nga negosyo, nagdugang pagid na, almost 30 to 40% ng amon na binta, halina sa gabi. Oo, so in short, hindi na gagawa na ang tao and everything, just very good, no? Now, makadto ko sa biyahe. Okay. Now, ang biyahe subong nato, wala abot ng Roro, may 5 na. Oo, of course, layo pa siya sa additional date sa biyahe sa antis ng COVID. 19 trips na, alin sa Lilo, 19 mga trips alin sa Bacolod. Subong at least may aras pa na 5. From almost 0, now 5. Pagway na ganubo, average na 100 passengers of trip. Very good. Nubo pa man kaya ang kapasidad ng mga barko na mga 250 to 300. So less than 50% naman. Pero it's a good na volume na signal na. So sige na ang aton na pagbiyahe. Iloilo Bacolod. So in short, ang kwarta, Iloilo kang Bacolod, tungod ang fast-track kaguro, magatilog man, magaset sila. Kasi ang kwarta sang panay, kwarta sa Negros, kambyo, may tumigagaso yung atong pangnegosyo. Okay. So all of that, magdasige-sige ang amon abre. Ting subong gani, istoryahan na yung mga negosyan, yung iglesias, which buhan na ni Sura. Kasi hindi kami let's go mag-abre niya, wala din. Pero pag mag-abre kami, let's go mo na, kaya nga, mas hindi kami dayon sa amon tao. Kung may rental kami, rental kami. Mostly naman resguhan kami, kay ara ang signal, no? Na ang tao, gagwa na. Ito magwa sa kagmaggasto, ito ni ang trabaho, magabalik, mag-hire naman kami luwas, no? So, pangabay kami
No, amuning amon subong pangabal sa Tumuluyo, sang Negros, Santanay, Iloilo City, Bacolod City, na magpabakuna rin. Anay, no? Para hindi nila magbalik, wala itong nagbibigad ng agat-gatsa. At that time, oo, may istikyo, disikyo, disikyo. Di balik naman sa isikyo. Gusto no? Gani. Gabay pa, bakuna kita tanan, no? Okay. Inagawan pag-idawat sa pagkakasal. Kaya kung magpabakuna kita, o dan sa pag-ibig disiplina. No? At dan pag hindi pwede nga may disiplina. Good nga noon, sige pag-yapon, wear mask, social dundamo. Pero, panghugas kamot, social distancing. Para nga hindi na magbalik ang COVID. Kung hindi na magbalik ang COVID, sige na may alert level 2, alert level 1, sige abro ang negosyo, ang mga trabaho mabalik na. Amo na ang tinutuyo sa media subong na ang mga trabaho sa trabahante makabalik na sang kwarta. Okay. Pero sir, mayroon ka mo i-request most probably sa LGU, province and city of Bacolod, kay we are expecting after December 15, basi may pagkambyo or mas nami pagid gani kung magnubo ang alert level status naton from alert level number 1, basi magnubo pagid ini. Pero mayara ka mo na discuss sa bahin naman niya sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, sa PCCI sa Visayas, nga ti medyo palugan pagid o kung mayara pagid i-allow, dulaon ang mga curfew, amo na, why pa ka mo sinasir sang ginpadalang appeal sa aton sining nga mga opisyales? Ano nga among diskusyon? Lantaw namon kung ano sila ginaalaw. Ang restaurant daw 70%. Okay. Ang mga barko, ang salakyan, ganito halos puno ng aton. Puno Allah, dito halos 100%. Kami sa sitting line, 70%. No? Atong curfew, gasugod ni kita alas 11. Sa alas 4. Ang atong alcohol, pwede na consume sa public sa alas 12, sa alas 10. Okay. Tignan lang taon namin, I think this is for now, ha? Ibig sinap na allowance sa pag-travel. Oo, may dutay nga ligwap, pero may kwan man. Tawag lang na careful man na pag-kwan. Cautious, very careful man sa paglagaw. Sa with ang hamon paglantaw daw, ito ang desisyon siyang aton nga local government. To protect also nga hindi maglapta kay ito damo admitiron ta damo pagidnan sa aton ang wala pagid sa pagbakuna. No? Siguro ba 50% lang ta subong ang logo nga Platang Negros, kasi 50% lang kung nabakunahan sa bilog nila, no? Sa bilog na population. Okay. So that's not it tulo. Tignan mo na ito, no? Amo lang na anay, let's protect what we have now. Ang ginamsyata, ang gains sa kung nagliligan na ito, hindi kapagin sila. Then, kita sige na gusto. Okay, anyway, kita naman ang gagakto na. And amon din halos nagkaka na. Oo. I see. So, happy na kami na isang ilang nga there's a protection at the same time people can go out and spend. On that note, Sir Frank, thank you so much for the time ginatag karon nga aga, sir. Yes, sir. Mga yung ikon bulig ninyo. Kaya ining sitwasyon sa subong, mag-sige ang ikon mag-improve pagin. Kung ang Tumuluyo, sige magpabakuna. Kaya subong, 50%, very low kami kuno. Kung sa mga specialista, tingnan mag-abot ako ng mga 70% at marami hindi nagkita. No? Okay. Sige. So mga kampanya, biligan yung dami ng mga kampanya, yung napabakuna, mag-disiplina sang lawas taga. No? So bakuna, mag-disiplina. Para na sige-sige na ang pag-abre sa ekonomiya pag magbalik ang aton mga trabaho. On that note, Sir Frank, salamat sa time. Good morning. Good morning also. Salamat. Aksyon Hotline. Kailan taon niya, nano mga desisyon, may mga guidelines lang baguhon at sa travel,
pag-regulate sa mga protocol diri sa Bacolod City and Negros. Inabantayan naton after no sang December 15 nga mo dira ang ginset sa napaidalom sa alert level 2 status ang Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This new sponsorship is brought to you by Pamper. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga kasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Desisyon 2022.
Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. May lang nga pag-monitor sa aton sining pag-pangalagad this morning. Ari damo ng mga nagpadala sa mensahe nila ho, isa-isahon ko lang kay mahina gid ang kalaban. No? Kay Jose Noisy Garde, Martin Aliling, Marcel Mati, Silingya, good morning, Action Art, si Manjo Arniho, Araman si Alin Louis Himutia, kasi Manwa, good morning dira, especially sa mga taga-area sang Linawon. Fernandez Eric Maing Agaman, Roland Bacat, Jean Limco, Emily Del Rosario, Art Labrador Tocayo, Maing Aga, Lady Migumban, XZ Cabarlis Esteves, si Cherry Pasigado, Araman si paring Raymond Alarcon Sagal Jr., Maing Aga dira pare, kag sa imo team, kay Elizabeth Malakagamala, Imbong Ducampo sa Maaw, thank you man. Si John Tan, Ana Sinuro, J.R. Amudia, Jocelyn Song Comedia, Ryan Karisma, Wayne Gabriel Maranion, oy morning dira sa inyo, Angela Liarte gayon dato sa Bangga Tutong Felisa, Melchor Lauri Saudi, harapan si Jolly Lavado, Vic Valdeo o Baldeo, Ellen Hornido, paring Turko Jong, kumusta ang kanding nga ginbutangan sambag bare? Hotline! Ang ulos ang kanding mo ning paborito ni paring Turko ho. Mark Lee, Melili Oligo, Analin Latseca, Matoy Maranyon, Anamay Pactaw Vesira, Noel Harder, Araman ginatamiyaw naton si Ma'am Vanessa and Doc Matt Mayo sa bahin sang Pungsod Amerika, Jinky Delagdon, Noel Amar kag Alex Montesa, morning Sir Alex, Marian Castiliano, Wayne Gabriel Maranyon, Araman Silito Granada, kag Primilita Bakiran, Athea Kim Eriman, Wayne Gabriel Maranyon, Villa Magallanes, MGS Hildori, morning si Tiara Gubaton, Araman Primilita Bakiran, sige, salamat gid Jeffrey Rodriguez, kag Maria Teresa Discutido, Hazel Huhilia, Madam Huma Lumina, good morning, Prime Lita Bakiran sa Lumboy, Bukawi, Bulacan. Aran ng damo sa Bulacan. Di ba lang mga palupokyado sa Bulacan ni no? Dito damo niyang manufacturing, no? Manufacture ning mga firecrackers. Oy, speaking of firecrackers, nano ang update, may display na. Saan mo pisag sila baligyanay man? Sige Ara man monitor karon nga aga, si Maninay Alma kag Maninoy Henry Boy Gregas, no, sa barangay Gilungan sa Banwasang Kawayan, no, mga anak dira sila ni Boy Boy, si Allen Ray, Carol May, si Christian Muntudo sa Sagwa pagyapon, no, kag si Gismer, no, morning dira kay Mama Utit kag Papa Dani, salamat gida. Si Rico Salazar araman tamyaw man siya, ginapatamyaw niyong mga upod niyo, si Makoy, si Janine, Tuto Rico, kag si MM. Salamat na sa inyo. Si Rose Lynn De La Torre, Dax Quinco,
Rexis Narciso Dagoob, Rome Alconsa, may agada, Badi Astilio, Corazon Villasis, Gayo, Bibi Gregorio Yolo, ara man ka monitor sa poblasyon DSB. Salamat gida sa inyo sining pag-monitor. Si Zinia Labrador Tubula kag Christine Minies Villalobos, ara kuno sa kuanho, ara sila sa Barangay Pandanon, no? Si Amelie Flores Barrio ga monitor man, thank you gid. Salamat gid sa tempo nga ginhatag no gid karon nga aga. Okay? So anyway, sugpunan ta lang nagkaroon ang imban nga mga greetings ninyo nga way kumalabutan. Parti sa Hospital sa Bacolod ni Honami ini kay Silingko Hospital amo gini ang ginapangita kag isa sa nakita naton nga kinanglanon santag sa ka-LGU, especially pag-igo ni sang pandemya. Ting update amo tong ginambal ko kaina nga naratipikahan na sang Konseyo sa Bacolod ang deed of donation bala, no, kundi ang pamilya Hinsoli amo na sa Vista Alegre nila nga property, nag-donate sila sang 4 hectares, no, nga kalaparon sang lute nila nga dira patindugan o dira patukuron ining Bacolod General Hospital. Now after sini, I understand si Kong Greg, itry ta si Kong Greg Aksyon Doors, kung okay siya, pero kung wala, ma-shift lang ta dayon sa second naton dira nga schedule, kay okay na si Doc Kailian. Ang gina-expect na lang subungti kon ang DOH, amo ning communicate sa LGU last time, tiara ko mo okay na, may gindunar na nga lote, ang isa sang maginbutang to mga salient bala, nung na-include sa sining pagpatigayon sa pagpermahanay sa deed of donation, nga kinanglanti dapat matapos ang construction sang hospital within 5 years, no? Ti ako ya saludo ko kay Congressman Greg Gasataya sa ning project, no? Actually, bisan ano mo pa kahambal nga ikaw amo man ang imong plano, bisan ano mo ka-claim nga ti amo ning luyag kung matabo, party hospital, okay man na pula ang ginang istorya, lain giyang nahimo mo. Kabalo ka kung congressman ka, supposedly trabaho mo kuan giman, no, magbalay sa makasuguan, magduso sa magkasuguan nga hindi lang kay ang interes sang imo distrito ang mabuligan. Pero ari ini nga ginduso nga bill nga nanginlayi sang uli kang na-approve, ang Bacolod General Hospital damo gini makuan, damo gini mabenepisyohan. Now ang mayong balita mo ni, since nga na-ratify na, ginratifikahan na sa Konseyo sa Bacolod ang deed of donation, then ako ga-expect ko nga within first quarter, within January, basi kung may arat na groundbreaking ceremony, no? Ang national government, of course, in coordination sa taltapan ni Kong Greg, even nga ti, do naglasay kagin dula na sang karon nga administration nga alyansa sa kay Kong Greg, pero hindi naman dula sa istorya nga si Kong Greg sa taya may nabulig para gid sa pagduso nga matigayon ining handom nga may kaugalingon nga hospital ang Bacolod. Can you imagine ang Corazon Luxino, damo-damo isang mga pasyente nga nadala di kung regional hospital taga Bacolod City. Tidak nami niya nga proyekto gid, no? May politika man kagwala o during election magkagwala, amo niya ako ya pamalakpak gid ko sining nga sahay isang proyekto. Online sa hotline. So since kamayara na sang pag-aktong ginimong konseho, natapos na ang pag-ratifika sang deed of donation, we are expecting ang next mga himuon diri matabo, amo na ang groundbreaking ceremony, agud mo umpisahan na ang ini nga proyekto. Joining us over the phone is Kong Greg Gasataya. Kong, how are you? Good morning. Action Art, may aga si mo, may aga gitsaton ng mga tagpalamat. Salamat gid sa time, bauti mayo gid pagmuno mo to last time nga
nambal mo man sa interview tang most probably basi maaktuhan na dayon ba sa konseho kay nagistorya naman ang DOH sa LGU sa Bacolod. Ti ang latest update kahapon oras adtong Huwebes sa sesyon nila ti na-ratify na gid kung siguro ang groundbreaking ceremony amo ning paabuton ta would it be possible may ngagaw pa yan sa nga December? Aksyon Art, may aga liwat, no? Actually, ang groundbreaking, di pa kita ka, because may mga additional documents pa nga ginahulat ang DOH with the LGU, no? Actually, nagkatod yung DOH, I think so, 2-3 weeks ago, no? And then, may request sila kapila ka mga papers from the city to comply. Then, after Aksyon Art, amo na ang paghulata na magsulod ang pundo, meaning maproba na sang Senado o sang BICAM at mapirma na sa Presidente ang atong budget for 2022 sang pungsod. No? Then eventually, ang Department of Health in coordination with the DPWH ang maplasta sa pinaka mga requisitos ini, no, para at least hopefully by next year, no, makapatigayon na sang pagsugod ang ilang proyekto. Although ang tanan ng mga design napatapos na naton arang perspective, technical perspective na meeting na kami ni, and then again follow up na lang sa akon sa Department of Health sa nabigad nga I think Tuesday ang ilan na lang aging pangayo sa syudad nga pila ka mga papers kinanglan i-comply. Most likely kabay pa why na ni siguro man kung sang kuana no sa makonsider naton nga mga reason gid hindi pa madayon yung proyekto. Ako yan nagasalig nga nagalaom nga madayon na gini ang construction by next year. Yes, we are very, very hopeful and praying for it, Aksyon Art. No, nga, wala na sa any hindrance na magduntad, no? Pag madayo na kita pagtukod sa aton Bacolod City General Hospital by next year. Now, kung matabo, kung halimbawa, abing hindi pa ni matigayon, kanugon kapin pa kung may pundo na nga na pain ang gobyerno nasyonal para diri? Amo kita Aksyon Art. That's why nga kuwagit nato ni na follow up almost very, very regular, no? Ang pag-check sang paperwork. Although it is already beyond na sang aton ubra as congressman, but gina-ensure tagid lang Aksyon Art nga matayuin ba lang tanan-tanan, no? Ang coordination with DOH, katiban pa nga mga agencies, no? So far, I think tatlo na lang ka papel ang kinanglanon i-submit sang LGU, no, sa DOH, no. I think mga ang certificate of need, no, which i-evaluate ni sa sang DOH, but I think this is not a problem kay may national law nga ginimo kita, no. So after ang mga engineering aspect na plastar naman ang pundo ara naman, so far so good, Aksyon Art. Yes, and kung ang perspective atong nakita ko to actually atong present mo during the time nga nag-press con ka, subong ang sa donation 2 hectares ang allocated for the hospital. Okay ito, sir, dako na nalapad na to kay igo na to ang based on the perspective sa ning Bacolod General Hospital. Igo na siya, Aksyon Art, no? Kasi may roads ka pa. And then I think ang among discussion with the LGU last July, paghambal din na sa akon na kung pwede sa city donate ang property. Kaya although originally, pag-istorya namon isang donor, wala man sila yan problem to donate sa national. May part siling ko, wala man ko, either sa national or sa DOH or sa syudad, it's fine with me. Importante na nga mayara nga donated property. No? So, ang din-discuss during that time is may mga plano, pwede kang syudad nga transfer the city health, so on and so forth. No? But ang 2 hectares, I think, okay na niya on the part sang plano, sang ginimo, sang DPWH in coordination with DOH. Kasi ipataso nila ito 3-story bala to ang ilang ginimo nga perspective, Aksyon Art. Yes.
Sir, based sa ginpermahan nga Deed of Donation, nabutang dito nga kinahanglan matapos within 5 years. No? Kung ako paglantaw ko kung hingagawon ini kag sigiyon ang trabaho kag may pundo naman lang yung available, siling ko gani within 2 years kuro tapos ni siya eh. Yes. Duwa mo na ginalantaw ginaton nga timetable. Since may pundo na ni siya, meaning ang enough no for the structure itself, no, and then on the second year ang aton sining discuss with Department of Health isang mga medical equipments na, no. So meaning ipa-include na ni siya sa pundo sang national government for 2023 ang purchase sa mga medical equipments, no. So I think daw okay kitang schedule na ginhambal ni Maxnard. Yes. Pero ari kong, kabalog ko nga ang pagpatukod sa hospital kung matigayon na ni, okay na ginasaya kung ara ng structure, no? Pero sa pag-operate sini kong, amo na ang isa ka big problem gid kung sinoma shoulder sini. Ara na sa LGU dayon ang pagpadalagan sina, pag-provide sa mga doctors, mga equipments and all, ano man, kung may bulig man sa nasyonal. Ang National Action Art ang mabutang sang tanan nga equipments, no, as amon sining agreement, no, meaning ang pundo nga set aside is only for the structure, and then on the following year ma-include na ang purchase sa mga medical equipments kinahanglan sang hospital, and then once mag-operate na, may commitment ng ang national government to help the LGU in the initial phase, no, sang pagpadalagan sang hospital. Because at time ang LGU na ang mag-run sin I see. So anyway, wala to na kag kung may mga update magikan sa DOH or magikan dito sa national, just keep us posted para ma-report naman sa mga bakulod noon kung anyway, may ato pa ganito na stipulate man sa Deed of Donation nga may plano ang pamilya ginaayo nga kung pwede mahimo nga ang ngalan sa hospital instead nga kundi daw Bacolod General Hospital daw in honor sa daw Kwanilabla sa ila ginikanan no sa amay himuon Chofilo Hinsuli Memorial Center siling ko basi kung maagi man nagyapon sa imo kuning kaso mo na may mga proposal. Actual Action Art ang amon silang agreement sa July is in honor of the pamilya Abi na nagdunar sa duta. The entire complex ipangalanan as Chofilo Insoli Medical Complex or Medical Center. No? Hindi ko man exactly. But the name of the hospital, hindi na siya ma-change because we have a national law, no? So the name of the hospital is the Bacolod City General Hospital. But the complex pwede na ipangalan in honor sa nagdunar sa duta, which is very understandable, no? Kasi okay kinakabila na donar na mo na nang ilaging pangayo nga tumbi, which pag istorya namon siling okay gid na kahit simple matagaan taman sila what is due them, no? But ang name sa hospital hindi na ma-change because of the national law. It's a complex siguro so ang bilog galing nga complex siya mong pwede ipangalan and then ang hospital among naging lang niya. Yes, that's correct. That's correct. Okay. Action Art. No? Kasi ang complex na probably ba si may in the future ang syudad mabutang city health or health-related facilities or infrastructures. So it's part of the complex, and one part of it is the hospital, which is the Bacolod City General Hospital. I see. Kung, if you may, ma-shift lang ko very quickly. Yes. Ang nagligad to kundi kapitan ang mga nagpakita naging full support sa imo bala atong damo to sila magluwas atong 34 nga naisip I understand no, may mga nagtawag pa sa imo personally. Subong mga iski chairperson naman tuhod ang pakita gid openly suportado nila ang imo sining pagpapili sa masunod nga eleksyon. Pasalamat yun ko Action Art, no? Sa ilang pagpalabot man sa ilang suporta ang atong mga barangay officials as well as ang atong mga SK chairpersons. When in fact kahapon may duwa pa kung na-meet
no, nga nagkantuman nga wala sila makaingagaw, and then nag-signify man sila nga support. And then those nga nagtawag pa man nga luyag man magpa-schedule sa ato. No? So ako kapasalamat sa ila. No? I really appreciate sa ilang pagtindog man abi in support sa aton sining programa, sa aton sining plano, kadang aton nga mga ginahimo for Bacolod City Action. Yes. May mga kwan gani mo, may mga report man gani subong ati ang piyak ang grupo nga sadto kalyado mo sa Grupo Progreso, may mga meetings man ginapatigayon. In fact daw imbitado nilang isa sa mga kasumpong mo sir, o kung may ara nga report nga daw nag-upod sa ila to. Yeah, that's what I heard. Action art, normal na yan sa kwan, normal na sa mga aktibidades akangay. Aha. Ati, kung may matabong iman development sa lihi, whatever the decision of Congressman Greg, mabalaan ta na guro, samtang nga nagaidog kita lapit sa inangan sa eleksyon? Kay section art, no? Pero di ako galantaw man ako observe na what is happening. Kaya mo lang joti what to binambal bla, no? Medyo ang aton nga ulbrahon subong diri tagitutok sa hospital, so much of our time is really concentrated dari ang ibang mga butang sige sa mga global schedule dito natin, no? But really our focus is for the hospital action art, which I believe ang pinaka-importante kitang ulubrahon natin. Sige, on that note, Kong, salamat gisa tayo, manghimo siguro mensahe na lang kapin palapit ng Pasko kung ho, anong mensahe mo sa Bacolod nun? Oh, thank you, Action Art. So our prayer, our wish, no, for sa palabuton Pasko, no, kag bagong tuig, no, we are hoping that this will be a rebirth of each and every one of us, meaning from chimpo nga la kitas pandemic la kitas tunga sang crisis, no, kabay pangati mas madasig kita nga makabalik, no, sa aton sini nga pangabuhi, no, hopefully maamat-amat normalize ang tanan, no, para at least survive kita, no, with the crisis that we have been experiencing. So isagid ka malipayon na Pasko sa tanan national. Salamat gid sa inyo sa paghatag masin nga tinion sa akon, may nagagis tanan more power. Salamat gid. Good morning. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. May istoryahan naman ni Galean, no? Anyway, tinaplastar naman na ang complex, amo na siya ang ipangalan in honor sa mga pamilya nga nag-donate. Kabalo kati talag siya kamala makikita pamilya nga magdonar sang makon mo 4 hektarya na, no, kung tamnan mo na kagbutangan sa Manukan dako na nga lugar ya. Ang Manukan gani niya do Nilmar San Enrique do isa man lang naka hektarya lapad na gani no, pilak bilog manok mo dami 2,000. Manok nga pula kay IT expert naton Sir Elry Dotilios. Ipoy-ipoy mo lang ng isa ni pros dulida. Galing kayo daw saging ni Eya, no? Saging plantasyon niya sa isa ka hektarya niya. Okay man ang bunga niya, Sir Elry. Lagko man. Lain lang na sunod lang. May mga parinti katong palapit. Wala din na to ang ginmuno nga sagingan mo, Sir Elry man. Okay so anyway, tilantawon ta na. Subong ang balantayan ta mo ni samtang nagilapit eleksyon, may mga kwan pagini, may mga changes pagid. Sa part ni Kong Greg, may mga iski chairperson, mga barangay kapitan nga nagpalayag na openly nga ini sila magasupport sa kandidatura ni Kong Greg, no? Pero ti kabalo ka samtang nagilapit ang eleksyon, tuod sinati may diretso kinamatarong kung magpili sinupdan mo, pero kabalo ka kung kalyado ka sa politika, may ara na hugta na yung pahang nga nakatabo, kang matodalain kagid samtang gilapit ang eleksyon mo. Amo niyo, may mga meeting kita mo, may mga meeting subong. Ang pagkabalo ko ang Grupo Progreso, why di sa Bacolod subong, no? Kabalo ko kundi sila nga lugar, pero hindi malato mamuno na without their clearance. Pero ti ara na to, damo to, may mga power puff girls, may mga babae na itong mga litrato nga upod Mayor Bing. Pilak bilog itong mga kapitan nga nag-upod sa kay Mayor Bing man. Pag-insindi ko ato man to, si Sir Atayde,
Ti sadya ini normally is politika, no? Ti hindi ayan nga amo na nang ginaistorya nila to kay siling ni Mayor Bing open kami kung sino maupod sa amon. Hindi mo man ang basol guro kon gali sa ulihi. Mag-design ang grupo progression like for example nga mangin kalyado nila si Sir Dan Atayde ano matabo kay kung Greg, would it be possible nga magtabid man siya diri sa grupo o asenso na mga update kag pagbago sa political landscape sa Bacolod muna mga balantayan naton. Nga gawon ko si Doc Kailian Aksyon okay na siya kay kundi may balita nga ang gina-expect subong amo ning pagbaha o pagdamo mo sa mga passengers nga magapakadto di sa Bacolod kapin pagid sining holiday season but subong ano ang average nila kay ti may espas yang negros mo may ara gyapon sa espas ti hindi niya pwedeng matravel ka diri nga hindi ka mag-process sina vaccinated ka man or unvaccinated, no? Di ang vaccinated medyo mahapos-hapos kay ma-presentar ka lang sa imo sining vaccination card, okay na. Pero kung why kaya mabakunahan, RT-PCR test gyapon mo nang requirement. Actually, damo to ka Manila, gobrat chat sa akon diho, tiyo kong isa, tiya ginatagan ko siya sang guidelines, nga mo nang himuon niya. Online sa hotline. Nagawon ko lang joining us this morning is Dr. Zifar Gerhard Kailian, ang IMT head sa Negros Occidental. Doc, good morning. Kumusta ka na? Yes, good morning, Aksyon Art. No? Good morning sa tanan ng tagpalamatin ng Aksyon Radio. Okay lang, sir. Kumusta ang imo nagailapit nga Paskwa? Medyo sako-sako da Aksyon Art. Kaya may mga preparations pa man sa ginamonitor na mo tidong bagyo. So, dati nagtulod bala sa mga about 16 to 22, no? Muna ginalanta sa pag-asa for the typhoon threat. Ay, so, 16 niyo, no? Posible may masulod nga bagyo? Yes, muna nang isang pag-asa nga, ano? Yeah, forecast. So, sa Pacific ng daw LPA sa. But layo pa na siya, layo pa. May mga may mga pag-changes pa man na. But ang tatlo ka models, international models ang aton na ginalantaw, no? Ang sa Europe, ang sa US, ang sa Germany, shows na may abot gidyang tropical disturbance sa mga days na no? Ay, kabay pa, hindi lang maghalit todo sa aton. Anyway, Sir, ari doko, kundi gina-expect bisan ang Coast Guard gani nagdeklara na nga on heightened alert status sila sa pagsulod ning holiday season. Ang ginatumod diri amo ning Christmas kag New Year's celebration. Gina-expect naton nga madamo gyud man magapauli no sa probinsya magasinulod diri. May mga preparasyon na kita kag ang average ang sang arrival to Negros subong mga pila sir ang nag-apply sa espas. Ay, okay, Sinart, no? Ang ga-apply sa SOP, siyempre, ang tatlo ka airline, may ara sila mga 150 kada isa mo. So, tatlo na isa ka trip every day, no? Plus, magtuwa pa kita, may ara kita nga trip siya sa mga OFW, so mga 4 or 5 ka trip kita sa aeroplano. Ang barko naman natin, may ara sa subong mga 200 ang aton nga ginapaabot every day sa sa aton to go to may increase na to go as a excuse no ready pa nila sa pagwa sa guys ang aton nga provincial administrator no. So kita expect naman kita nga increase in travel no, but Aksyon Art again pangayo lang po na we have to comply with the expat requirements no sa fully vaccinated kag sa mga unvaccinated para wala na kami hindi na tani mag problema bala kag hindi naman kamo pag-quarantine na at your expense and mapa-RT-PCR at your expense pag-abot nyo din no kaya kini ara diyan nagakwa no duhana actually ang namo nang sagay kag ang mamaylan nadakpa namon sa airport. May mga fake documents. Okay. So muna no, Aksyon Art may ara na ganito bung
info sa amon nga nagignegosyo sa nga dira sa sa Manila at sa Muman sa Batangas. Pero again, we ask for your compliance na lang gitan sa ating mga requirements sa SPAS. Tungod dakpan makamugyapon kamo mangyapon ang makaluluoy. At ining mga nadakpan ni sir, ara pa ni sa facilities, nagwa ng result nila, nakapauli ni sila sa pamilya nila? I-complete nila 14 days action art. Ito ba ang isa ko sa mama niya? Siguro spend pa sa iya 14 days quarantine man ko kahit isang last daw sang 5 billion to sa intercept. Okay. Pero subong again pare dito na mo kami pa-blatter kay kung hindi siya, then we will file just a sim for participation. So amo na bilang i-review din ang iyang quarantine for 14 days and RT-PCR test to take the RT-PCR din percentage. So para malipayon ng Paskuhan niyo kag mayong pag-upod niyo dis pamilya niyo, sunod na lang, kinahanglan sunod na lang sa mga requirements, siguro, Doc? Yes, Aksyon. Nasunod lang dito requirements kay katawhay naman lang mag-travel subong. No? Again, we are easing sa travel requirements para masadya ang celebration ng Christmas time. And again, let us remember na ara pa ang COVID, no, ang ating minimum health standards, no, dapat iara Japon. Kagi Japon, i-observe natin Japon. Hindi kita dapat mag-atan sa complacency, Okay. Hindi na permit na ni Gob sa mo, no, ni Governor Bong. Hindi kita maging complacent sa atong pag Japon ng COVID. Yes, sir. Sige. So anyway, Doc, kalong gid permi kag advance Merry Christmas sa imo, Happy New Year sa imo sa ning pamilya, Doc. Yes, Aksyon no, kag sa tanan, no, palan sa atong Governor Bong Lacson. Nag-greet naman lang ako sa natagkalamat sa Aksyon Radio. Merry Christmas and Happy New Year sa inyo pa lang. Salamat, Gilid Aksyon. Salamat. Morning. Action Hotline! Hindi na lang kamo magpapos. Kaya actually, kung ninali ganing madakpan kamo, kag hindi imposible nga madakpan kamo, kaya nga, may mga code na subong kagapos ang access. LGU, piya nga may contact man ato sa ginahalinan nyo, di ko madakpan ka mo, kundi kalamay nyo pa. O, kung makasuwan ka karon, imbes mag-enjoy Chris pamilya mo nga magkaupod mo sa Christmas, kundi mapalibog kayas kaso nga tubangon mo. Mary Grace, Ilioran Magan, good morning. Rosalie Vistar, Rogel Di Sales, Herman Para Jr., Reed Rose, Hispaniola, Maria Thea Hongko, good morning. Nemesia Roquis, Michael Angelo Presquito, Nemesia Roquis, Rosel or Rolser Labadia, Josefina Digdadisi Francis, Supersticioso, gamonitor man si Edwin Pinida, Junel Apostol, Brian Morales, Eli Andresio, Jason Rivera, Araman gamonitor, Jojo de los Santos, Jan Acosta, Roswell Verba, good morning sir, Edwin Gonzalez, Rinsky Francisco, Adji Lee, Felicito Garaygay, Alma Bautista, Idilin Ordinario Alyangan, Remy Rapana Anunas, Jingjing Bonifacio Saura, Naval Gumban, Rodora Syukog, Idmar Kilitar, Araman Idjan Kaiser Rasco, Archie Villaluna Araman, Eriman Desiderio, Yunica Iha Maldita, Vicente Gantilugo, Malu Mati, Ligay Villasor Achibar, Genesis Gallo, Salamat Gid, Zaimon Gambo, or Gambi, Zaimon Gambi, Araman Gamonitor si Chris Kerry Paul Javier Tanatan, May Kaila Amar Cristobal Jerry Gailon, Gapangka, Maki Dioka, Lolita Familia, Salamat Gid, Araman si Rizli Kalumba, Nathan Borromeo, sa Panakyaw Isabela ginatamayon niya, Andrew Wilar, Kurt Nathaniel De La Torre, happy birthday ko no kay Jennifer Absalun, sa Pangulayan Central Maaw, Owen Garrett, Rizli Kalumba, Anabel De La Cruz, thank you, Ma'am Star Mayo, nababasa na ito na kaina. Ang imo sininga, greeting! Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin.
kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilog dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si
Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the name naman amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ka ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan. Joining the show, mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon